publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:44. Ngayong nga po naman, sa mga palangga ng mga tagpalamati, kag iya sa inyo kubos nga laga dari na mga City to Wilma, upod ninyo sa This is My Life. Tugtugtak na alas 3 kita nga wag op din ay karuniya na hapon. Sa inyo dira mga radyo, syempre, ala kita ga-op din ay sa 684 kHz. Kag nag-upod man siya iton live, na? Sa nag-upod siya iton sa Facebook Live, sa YouTube. Yes, ngayong hapon na nga iton magpagpangamusta sa inyo. Ara lang ta. Action Radio Bacolod, live, okay? Action Radio Bacolod, This is My Life, of the night kita. Kaya siyempre, sa namal mo na ito, ano na nga adlaw subong Martes, ha? Sa itong pagpangalagad sa This is My Life, karon nga adlaw Martes, Agosto 10, tuig 2021, sa gihapon. Padayon kita sa adlaw-adlaw may naton nga mga obligasyon katag sa naton kapanimalayan naton magpagpangamusta. Ay syempre nagapulo pa huway relax ni iban dada kay tinakapaniyagan iba nagahingagaw pa sa mga hilimuson. Kag ang iban bago yung ng mata samtang ila nga pala matina nagaupo kay Tito Wilma sa This is My Life. So relax lang kamo dira. Sa kutob sa malabutan naton sa sininga hapon. Alin sa Dakbanwas ng Bacolod Province sa Negros Occidental Islas ang Negros kag sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan. Paamo ka na ba tawi? Kaislahanan. Islas ang Guimaras kag sa islas ang Panay sa apat man ka mga probinsya. Hi and hello ng dire sa inyo. Ang mayong hapon lang ha? Di kamusta man dang inyo iyang kahawaan. Magulugal man pareho diri sa amon. Na? So, hatag na karon gamay nga update man sa dalagan sa aton panahon from DOST Pag-asa and of course, ang sila man naton ka mga update sa mga nagkakatabo sa karon sige na pangatubang naton yung pandemic. Go lang gyapon kita mo nang siling manitito Wilma, hindi kita ya padala-dala. Hindi kita magpadala-dala sa kabalaka, kahadlok, hinanglan, may kaisog kita, kagkabakod sa pagatubang sinitanan, kagkinanglan ng go kita, padayon ang mga tapos hindi na patuman sa iton, na ang inyo face shield dira, ang inyo face mask dira, siyempre ang social distancing, hindi kinahon kung magwa ka mo sa inyo, balay kung kumikadtuan ka mo, kag ang pagpangugas kami sa inyo kamot, if not alcohol, kung may ara, di ba? Kagang katindo, gid, importante. Hindi lang sa sulod ng balay, hindi lang sa tag sa kamiyembro, kundi sa itong palibot para kita tanan, maging safe man. Last pagid, sa mga wala makapabakuna, pagpabakuna sa kanila. No? Okay, akin ang lantinguhaan din neto, nga makapabakuna kita, at kaya wala manipilitay mo, kaya hindi man mandatory. Pero kung nantawon lang natin bala ang pros and cons, na umayo, hindi maayo nga, tugahon sini sa itong lawas tandaan ginaton para sa itong safety tanan himuon naton. Okay? Okay. 1:48 na Action Radio Philippine Standard Time. Pinabatian taman to kaina. May dugang nga bag-o naman nga mga nag-abot nga mga bakuna diri sa Dakbanwas ng Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ano to dito Wilma, Moderna kag Sinovac, na para ina sa probinsya kag Dakbanwas ng Bacolod. So, buot silingon may ara dugang nga supply ng mga bakuna. So, desisyon na kung ano dapat natin i-desisyon. Okay? Para sa ating safety. Dito sa ating anay update mo sa dalagang sang panahon, ang low pressure area, yung tungod na nagyapon sa low pressure area, sa habagat,
kung nga wala natin makita ka mabatyagan ang kainit kasi haring adlaw. Ang low pressure area or LPA nagsiklatan sa 280 kilometro silangan nga bahin sa Vera Catanduanes. Pero, ina tungod sa epekto sang habagat. Mabatyagan ina sa western section sang Luzon. Ang low pressure area sa nasiling na naton, di ba? Ay oo. Magalumon nga kalangitan sa bahin sang iban pa nga bahin sang Luzon kag Visayas magalumon nga may paglapta-lapta nga mga pagpanamitsip, panalag sa mga pagtupa sang ulan, kag siyempre pagpanaguob sa pila ka bahin. Ina tungod man sa low pressure area kag habagat. Halong-halong man sa mga pagbabaha sa mga manubuya nga bahin nga lugar, kaya importante lang ina sa pareya sa aton, di ba? Yes. Abang taon niyo kung magtastas ang tubig dang ginailigan, check niyo. Okay. Kag sa Western Visayas, as mentioned ito, na sa Visayas, si Ara kita sa Western Visayas, adik ba no sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ano gina-experience ta? Magaluumon nga kalangitan. Lapta-lapta man, wisik-wisik na pagtupasang talitik ang pag-ulan. Mayara man pagpanaguom. Tungod kay habagat sa gihapon kay sa low pressure area. Ang dapya naman sang hangin nga atong mabatyagan kasarangan lang. Mahinay tugtog kasarangan ang direksyon hagin sa nabagatnan nagatundan sa isla nga sang Negros. Aton baybayon. Yes, magkahanay tugtog kasarangan man nga dapyasang mga balod. Nagtaob sining udto alas 12 in punto. Kag magahunas naman karon or naghunas abi kainas ang kaagahon alas 5:26 ni hunas si subong kapataob or kataob na gid man subong, no? Sharing adlaw sa nabala ni Tita Wilma, wala nakita sang aton mga mata, pero aton man nakita ang kasanag kag mabatyagan nga ara siya na nagbutlak kay alas 5:34 sang aga kag magatunod naman karon alas 6 alas 6:04 sang hapon. Kag magluwas na Tita Wilma ang temperatura naman nga aton mabatyagan, inyo mabatyagan. 25 to 31 degrees Celsius sa bugos nga Western Visayas, sa isla sang Negros, dakbanos sang Bacolod. Pero sa Simingation, mabugnaw ang atong temperatura nga moisture. Di ba? 27 degrees Celsius sa bugos nga isla sang Negros. Kaya magpaang na ganit, karong pataas-taas na Okay, nang update nga atong manmatag sa dalagan sang atong panahon sa Simingation. Kag natungod sa COVID-19 natungod sa pagbakuna. Kaya ang aton ahensya sa Department of Health, naging klaro nila yung tanan nga age group, no? Tanan sang age group sa karon nakaangkon sang pagsaka sang mga kaso sang COVID-19 kag hindi lang niya sa bahin sang mga kabataan. What silingon bala halin sa kabataan pasaka. Amo nang apektado, amo nang tanan nagsaka ang kaso kung COVID-19 ang paghahambalan. Hindi lang niya mga kabataan. Kaya hambal sa DOH, may sila 59% nga overall increase sa mga kaso ng COVID-19 sa tanan nga age group nga na-record nila humalin sang Hulyo 3 sa tubtub 25. Ang pinakadako nga pagsaka sa COVID-19 cases sa bahin sang mga nagaedad 30 to 39. Amo inang age group nga may nataas iya sang kaso sang COVID. 30 to 39, samtang pinakamanubo naman sa mga nagaedad iya 80 anyos pa ibabaw. Tinghambal ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeres, siling niya, naintindihan namon ang mga kabalaka kag pagpangduha-duha sang aton mga kautuling ng mga Pilipino sa mga balita nga nagawa sa karon na tungod sa pagsaka sa COVID-19 sa mga kabataan. Pero dapat nga klaruhon gid nga inang pagsaka sang kaso nga ina nabatyagan iya sang tanan nga grupo, hindi lang siling age group sa kabataan. Tanan halin sa kabataan pa ibabaw na kay
nakagawa ang report mo nga mas madamo ang bata sa karon nga nalapnan or natapikan sa COVID-19. Sa Philippine General Hospital gani may atutuanom ka bata nga may COVID-19 ang naka-admit. Ang hambal ni PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario nga tatlo sa na-admit nga ina ang ayara iya sa critical nga kondisyon. Samtang ang duha moderate lang ang sentoma kag ang mild cases sa karon iya nagapaayo na. Yan. Pero ari pag ang natungod ang hambal sang DOH angot sa Delta variant bala. Kaining makabing naton sa karon nga highly contagious. Bot silingon makalalaton gidya as masiling naton mabastog or madaktig nga makalalaton ining Delta variant. Sa karon nakitaan na sining mga kaso ng Delta variant ang 13, no? Out of 17, 13 ka mga regions across the Philippines ang may kaso sa karon sa Delta variant. Amo nang hambal sa Department of Health. Ang hambal ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, siling niya ang mga kaso sa Delta lokal na-detect sa 13 out of 17 regions sa bugos na pungsod. Si 355 sang 450 sa mga kaso ng Delta variant ang lokal. 69 ang nagbalik ng mga overseas Filipino, kag 26 ang ara sa gihapon sa karon ginapaidalong sa verifikasyon. Kung lang tawon ta din Metro Manila, Cordillera, ang pinakamataas din na may Delta variant is Metro Manila, kaya may 146 cases sila. No? Ang tag-isa-isa lang, Cordillera Region, Region 2, Region 5, 9. Kag pagkatapos, Region 4A, 47 ang kaso, ang sa Region 6 diri sa aton, may 36 ka kaso sa Region 6, pero pasalamat kita, wala kita diri sa isla sang Negros, no? Kag may ara man sa Region 7, 37, no? Kag Region 8, 11, sa Region 10, 26, kag sa Region 11, 6. Siyang hambal ni Vergere, ining 35 ka Delta variant ka mga kaso ay nakonfirmar ina siya nga ano ganito, vaccinated sila against COVID-19. 35. Ang 17 nakabaton pa lang sang isa ka dose. Ang 83 wala pagid siya mabakunahan. Kag ang 313 ara pa gina-verify pa. Amo tungod sina ang Pilipinas sa karon ara naman classify naman as a high-risk area for COVID-19 sa pihak sang nagapadayon nga pagsaka sang kaso. Diba? Okay, Tito We. Amo lang ng gamay-gamay nga mahatag naton sa inyo nga update na tungod sa ginapangatubang naton nga pandemic sa karon sa mga kauturan gali naton nga ari ho nga mga wala sang trabaho kung kamo interesado sa sini nga klase sang trabaho pwede kamo kay ang aton bala DPWH ang Department of Public Works and Highways na naglunsar sila sang nationwide virtual job fair nga gintawag nila Bigay Trabaho DPWH Job Fair 2021. Ang hambal ni DPWH Secretary Mark Villar, feeling niya katuyuan sang proyekto nga magkahatag trabaho sa madamo nga mga Pilipino at sa pihak nga nagapangatubang sang pandemya ang aton sinipungsod. Kag yes, kabulig man sa among ahensya sa among proyekto, among ila mga kontraktor, so ila man ginainganyo ang mga nagapangita trabaho nga i-check ang website ng DPWH na may ara sila official social media site para sa ila job posting ginumpisahan na ina kaya pwede man sila magka-contact direct, no? Kaya mga landline, pwede man sila ka-email, pwede man kamo ka-email sa markbigaytrabaho.dpwh.com dpwh.gov.ph
Amo na hambal ni Villar. Kaya sila niya, ini, kabahin sa gyapon sang build program. Si kinahanglan gid sila sang milyon iya ka mga local manpower nationwide sa piyak sining pandemic. Ang mga trabaho nga ini, yes, pwede gid sa mga komunidad na para makabulig man hatag recovery sa ekonomiya, sa impact sa ekonomiya sang COVID-19. Di pwede gid kay nga hambalya sang year to sa karon nga tuig nagalabot 1.6 million ang natagaan trabaho sa DPWH halin sa 2021 budget nga 695.7 million pesos. Kag pwede man nga magpakadto ang mga aplikante, pwede man kamo makakadto sa official Facebook pages ng DPWH regional offices para sa mga bakante nga mga trabaho nga pwede ninyo ma-applyan. Kag abi ninyo anong ila job openings sa karon, ang kalakip siging buksan nila ng mga trabaho, mga construction jobs, pareho sa mga anong kinanglano nila, mga engineer, mga panday, mga carpenter, steelman, mga welder, mga scaffolder, electrician, mga painter, kag yes, mga laborer. Kaya mo ni kapuraot, subong tayo mga laborer, taway indra. So, chance nyo na ni o na gusto ninyo. Pangitaan nyo sa Facebook page ang BPWH Regional Offices. Or pariyo din sa aton Facebook page, search ninyo, BPWH Regional Office 6. Kaya kita na bilong sa Region 6. Kaya pa, abulig kung wala ka mo trabaho. Okay? Di ba Action Radio, Philippine Standard Time, alas 2:01 na. Sa ato na nagdala mga kautulan sa mga nagasinanglan sa mga press, sa mga mataw
commercial. 24 hours under. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo, punan ng mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon, dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sa formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, Dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang continuous rain. kay Ma'am Milagros Maghayan, ang principal sa Felicia Elementary School. Ma'am, good afternoon. Thank you so much. Dada man kay Nining Malu, kay Sir Larry Fuentes, good afternoon sa inyo. Dada, pagding salamat gid. Kay ng Perla, kay manang may salamat gid. Okay, tawe. Sa sinanay nga bahay, magabasa kita sa isa ka istorya sa kabuhi. Problema man nga iya ginaangkon, naging padala diri sa aton. This is my life. Okay, para sa aton sulat na pagbabasahon sa sining nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang tagaan ni Tito Wes ang igtalupangod karon nga hapon, ang dinsend sang isa ka iloy, mo nagahibubunot ang iloy nga ini kag nagaproblema sang iya sinisitwasyon. Basahon ni Tito Wes ang iya sinigan message sa aton nga nagasiling, Dear to Wilma. Ako si Manang Sally sang Bacolod. Manang Sally mayong hapon. Parehong sang ibang nga iloy, ako may problema man sa akon bata nga lalaki. Siya tawga lang kay Rinon. Hindi ko matago ang akon kalain sang buot sa akon bata nga ini. Naupod ko subong sa akon balay. Nagpalayo sila nga mag-asawa sang una, upod sang akon mga apo, tungod nag-obra liwat ang umagad ko sa Saudi. Nga nagdesisyon siya nga sa akon paistaron ang bata ko upod sa mga kabataan. Sang primero, malipayon ako, pero nagwa ang matuon nga batasan sang bata ko, nga wala sang respeto sa akon. Bata ko, nga wala ko gid, mabatsyagan ang pagpalangga, halin sa iya, kag kabalaka, halin sang una, hasta subong. Mas pa nga ginagaan nga importansya ang iya mga abyan, nga wala man lang sang kabalaka sa iya, kumparar sa akon, nga nag-antos para magsuportahan sila, nga mag-ululutod, hasta nalabot nila ang ila kadalagan. Nabida ako sang gagmay pa sila, Tita Wilma. Nag-abroad ako para suportahan sila. Kagmatagan sang maayo nga boss damlag. Nagapauli lang ako diri sa Pilipinas every year. Tatawa? Yes. Tapos, balik naman ako abroad. Kita Wilma, ginabudlayan na gid ako sa batasan sang bata ko nga ini. Kadamo sang gusto niya nga ipahimo sa akon. Pero tungod sa edad ko, nabudlayan na ang lawas ko. Hindi ko gusto nga magsabtanay kami.
Gani, wala ko na lang ginasapak. Isa pa sigurado nga hindi gid siya magpapiyerde sa rason. Kag malain lang ang buot ko. Abi mo, ginahibi ko na lang ang tanan. Tita, kabudlay kid, nga mangin iloy. Oo, batsagan ko na, kita iloy man mo, no, di ba? May mga bagay nga budlay insindihon sa mga kabataan. Pero nilang niya ginasukna sa akon, naging bayaan ko sila nga mag-utod. Kag bisan isiling ko nga tungod sa ila, kung nga nag-obra ako abroad, hindi gihapon nila mabaton ang paathan ko. Abi ko anay, mangin malipayo na ako subong, kag bato na niya ang pagtilaw nga nagabot sa amon kabuhi sang una. Pero wala pagali. Wala gihapon siya respeto kag pagpalangga sa akon. Tito Wilma, gusto ko nga bayaan na lang sila sa balay nga ginaistara namon. Total, may balay pa man ang amon ginikanan sa Bais, Negros Oriental, kag utod ko lang nga laon ang tao dito. Mas maay pa siguro kung amo na lang sina, no? Mas maay pa siguro kung amo sina sang sa mabuhi ako nga puno sang kalaing sang buot sa kaugalingon ko nga bata. Kabay nga mabuligan mo ko ta para maghaganhagan man ang dughan ko. Nagapasalamat, Sally sang Bacolod. Wow. Sa imo inday Sally, maayong hapon. Kaag salamat gid sa imo gin-share na very sad, this is my life nga istorya mo man sa kabuhi nga sa diin nakahatag sa imo sa karon sa nga problema. Ang sitwasyon sa karon is may antes gina una anay tawe dali lang diyan mangayo ko anay katahuran mangayo ko anay katahuran sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati, mangayo ko anay katahuran sa imo inday Sally. Salamat gid sa liwat sa pagpaambit mo diri sang imo istorya. Kag magluwas na baladay sa nahambal ni Tito Wilma. Kabudlay gid man mo nga mangin isa ikaw sa iloy, di ba? Kabudlay sang papel sang isa sa iloy. Nasa diin ang iloy amo lamang ang makahatag sang ginatawag pagpalangga nga wala sang katumbas. Pagpalangga nga wala sang kondisyon. Nga kung kaisa ang gusto lamang naton ulo ang daon man lang ang aton kabataan. Ipabatag sa aton ang kabalaka, do mo na bala. Pero galing si makasiling tabala nga daw medyo masubo-subo lang panumdumon. Dapaamo ka na blatawi. Masubo-subo lang panumdumon. Ilabi na ang imo sitwasyon. Masubo panumdumon kay nga nagsakripisyo ikaw, nagsakripisyo ikaw sang napatay ang imo sinibana para sa imo kabataan. Ikaw na ang nagtindog bilang amay kag iloy para sa iya. Kag pagkatapos nagpalayo ka tungod gusto mo sila mahatagan sa maayo nga buwas damlag o galing masubo-subo gid na nga bisan man lang tani gamay nga concern, gamay nga kabalaka, mabatyagan mo sa imo kabataan, and then pagkatapos gali wala. Masakit na. Masubo para sa isa ka iloy. Naniyan ako total pagsiling mo nga daw nakabatsag ikaw sang kalipay kay nakaupod mong bata mo, nakaupod mo ang apo mo na
Ilabi na gid sa sitwasyon mo subong. Nga kinahanglan mo na kasi may edad-edad ka na, kinahanglan mo nga may nag-aalalay sa imo, may nagapabatid sa imo sang ila concern, kabala ka sa imo. Ilabi ng kaugalingon mo nga bata, baw Ginoo ko, nga gintingwaan mo, nga masuportahan nga nagaisahan nun ka, mapadako sila, kag mapadala sa eskwelahan, tungod nga temprano pa kag mapatay ang ila sini amay, di ba? Pero tiyan ho naton baliskad sa ginapaabot mo. Do wala ikaw nag-expectar. Nga abi mo anay nagsakripisyo ikaw, nagputoy-putoy ikaw sa pagtrabaho sa ibang nga punto, ginantos mo ang kahiglaw mo sa kabataan mo, ginbilin mo diri sila para matagaan sila sa mga nga boss namlag. Pero wala kasamay na batsyagan nga pagpalangga sa concern halin sa iya. Ang mahambal ko lang siguro, mabatsagan din nila, kay tiginikanan sila, mabatsagan na nila sa palaabuton, kung nang ila kabataan mga buhi man. Masakit man batsyagon, nga nagsakripisyo kung nag-antos ikaw, pabayaan ka sang kabataan mo. Ay, Diyos ko, anak ko. Ang mahambal lang siguro ni Tita We, sa mo inday sali. Kaya mag-amo na bala, sakit mo. Pasipalahan ka, sa kaugalingon mo nga bata, singgit-singgitan ka, tapos daw alilaon ka, susulod sang balay. Pagkatapos napakita pa siya nga, mas importante ang mga abyan niya sang sa imo, di ba? Pasalamat gani siya. Nga ang asawa niya, nagpasimpalad sa ibang nga lugar. Dito, nagtrabaho dito sa Saudi para masuportahan, pero ginbilin sila sa imo, amo na nga nakapauli, dira sila sa imo. Pero, naluoy man ko sa imo, manang sali, nga ikaw, ginamaltratar mismo sang bata mo. Di ba sa may edad-edad ka na, ikasarang mo yan, kusog mo, hindi pareho sang suben ka pa mo, di ba? Ikaw mismo nagabatsyag na sina. So, isa lang din siguro, ang maswestyo ni Tita Wilma, since nga naghambal ikaw, nga nagaplano ikaw para nga, puno ka na sang kalain sang buot kag hibubunot sa ila. Naluoy gid ko, no? Gani kon pagkamaayuhon mo nga magpauli sa balay sang ginikanan mo, nati wala naman sila, pero may balay pa kamo dito sa may bais na Gross Oriental. Kaya ang may laon ka pa nga uton nga mo nagatao dito. Kung para sa imo kag kon masarangan mo nga dito ikaw kag mga buhi ikaw upo na lang sa utod mo dito nga makahatag sa imo sang kamag-an sa balatsyagon kag kasulahay sa balatsyagon himo sang sa maghibubunot ikaw dira abi mo lang sa sakit panungdumon kabudlay buhi katuod pero ang imo dughan puno sang ginatago nga kalain sang buot. Amo na bala kung kaisa kung hambal man naton sa ni sa panahon karon, di ba? Totoo din man sa realidad sa karon nga panahon ang mga kinaiya sang kabataan hindi man tanan wala na gina-generalize ni Tita Wilma. Hindi tanan nga kabataan amo sina nga nagapala nga buki nga daw wala concern sa ila ginikanan. Hindi tanan. May ara man sa karon nga panahon mas ginapili panila kung kaisa nga pabayaan ang ila ginikanan. Kag karon nga panahon may ara iya nga mas lain sa una man sila mga ginikanan ang isang mga buhi kamo diri kamo gihapon sa palibot may na makita akong dalagang sa inyo pagpangabuhi pero subong ang mga ginikanan naghambal nga siparar kamo sa inyo listaran may pangabuhi na kamo pundar kamo sa inyo kaugalingon ay so para nga kay kung dira man niya pa back to square one pag nakaangkon sang bata, yaya ka naman, at pa naman kang apo, lola kag lolo, tapos sila daw pawala lang, di ba? May mga amo sila nga sitwasyon. May mga amo sila nga sitwasyon ng mga ginikanan. Ay na, numaning aton, tauhay na ta kay
Nakatapos na sila, may pangabuhi na sila sa tagsa-tagsa. Pagkatapos, ay, balik naman to sa uno, kitang gabantay sa aton mga apo. Pero enjoy, di ba? O galing, mag-amo siya klase sang bata. Ang bata mo, hindi na maltratar ka. Kagkalain ng sambuot, ginatagya sa imo, manang sali, mapasugot ko yan. Na? Mas maayo na lang. Since mag-antos ikaw dira. Nga magpauli, kakadto katuya sa lugar ninyo. Sa ginhalinan mo sang una, kahit hindi paulian ka pa man. At sa mga sigupog ka sa bata mo, nami yung magpangabuhi nga bisan tigulang ka na, bisan may edad ka na, pero may ara ka bala katawhay sa dughan, may peace ka sa imo dughan kag paminsaron, sakit man tanong dumon, nga may kabataan ka man, pero gintalisdan ka. Kay mas pa nila gina-prefer iya sa karon ang ilang nga gintukod nga pamilya. May Diyos ang kalibutan. Di lang iloy, hindi kita magtanong sang kalain sang buot sa ila. Maligad na ng kalain sang buot. Ikaw na lang ang magpalayo man ng sali. Kag sa imo man pagpangamuyo, as always, upda ang imo mga kabataan. Kay nga, ang Ginoo, maalam. Kahibalo siya kung saan unya tandugon, ang balatsyagon, kag paminsaron sang mga kabataan. Mamasanagan sila na ay ang mama, ang nanay gali namon, ang nanang gali namon, ina ang akong iloy na. May mga instances sa kabuhi naton nga bisan ano kasili nga mayo ng pangabuhi ko ba ilan na sinanay ko. May ara gid nga handurawon mo ang tanan kag madumduman gid nila ang ila iloy. So ikaw manang sali hindi ka magdula sang paglaom. Ang imo lang gid o kondib to may peace of mind ka upod ang imo laon nga utod. Mabatyagan mo nga may nagapakita sang kabalaka sa imo kag concern sa imo didto ka ani magpangabuhi. Kung sa uli kun maayo na ang tanan kag sila mismo ang mag-aaka sa imo malipay ikaw. Kung ina tanan maangkon mo anang salis pagpali sa pagpangamuyo kag pag-ampo sa mahal nga Dios. Magpangamuyo ka gid. Hindi kita magtanom sang kalain sang buot, hindi kita magtanom sang dumot kag kaakig sa atong mga anak. Wala gyapon kita mahimo kay nga iloy kita ya na iloy kita nga hindi makabatas sa ila kung kita mabatas nila. Kung magpangamuyo ka halin sa imo kabataan at sa imo mga apo, iupod mo gid sa pagpangamuyo. Kaya nga, God will bless. Hindi ka pagpabayaan sa mahal na Diyos namin. Manang sali, salamat din sa inyong istorya. Masakay baguro hambal ka, wala man ko swerte sa kabataan ko ba. Pero hindi, sila gracias ang Ginoo sa imo, kabahin di hapon nila sa pagtilaw sa aton. Kasi na naman pakabakod kita, batuno naton ina, tag-itugyan sa isa kahit asan, kay siya maalam. Sa pagtandog, kaghatag kasanagan sa ila paminsaron, pagtandog sa ila balatsyan ko. Nga kinahanglan gali nilang ila iloy, bisan may edad na, bisan sigulang na. Diba? Okay. Manang sali, para nga magmagaan inang dugan mo magpangamuyo kagid iampo ang tanan. Conforme ako sa imo gihambal na magpauli dito para sa imo man talinungan. Kay matalupangdan ka na nila kung wala ka na. Makasiling na sila nga importante kagali sa ila kabuhi. So hulatain na natin on. Maning sali, salamat gid sa imo gin na paambit diri sa Churches My Life sa karon nga hapon. Kag sa aton man dira mga kauturan kamo man kung may mga istorya man kamo sa kabuhi nga hindi ninyo malipatan, nakatag sa inyo sang leksyon o kung nakatag man sa inyo sang problema, luyag ninyo i-share sa problema naton ka mga palangga nga mga tagpalamati kada hapon kay iban makarelate na sa inyo mga sitwasyon. Maka-suggest man kag si Tito Wilma makahatag man sa aton personal nga opinion, aton personal nga advice kung problema gid man. Sige na makahatag leksyon sa iban man naton nga mga palangga nga mga tagpalamati. Pwede ninyo ina masulat ka mapadala diri sa aton sa Action Radio. Yes, this is my life. DYEZ Action Radio. 10th House Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Pwede man gani ninyo ina mapadala, no? Sa aton sa Facebook account. I-private message nyo lang kay Tita Wilma. Pwede sa send message, pangitaan nyo lang. I-click nyo lang, kag i-send dira. Pero pangitaan yung account ni Tita Wilma Antokina Sugaton. Kaya ako man lang din makabasa.
pwede ninyo mahinagong inyong ngalan kag ang inyo edad. Okay? Yes, Tito We. Alas 2:29, Action Radio Philippine Standard Time. Tawe. Ang aton anay pangyawan linan para sa aton man mga kautura. Commercial. Hello. Okay, aman na miyaw na Tito We, kaurungan sa Tawe. Okay, mayong hapon like this sa ating mga palanggang mga tagpalamati sa online, Tawe. Good afternoon, Tito Wilma. Ari kami Japon. Nanay Isabel, monitor sila sa Victoria, upon kay Dilaws. Yes, Action Wilma pangamuyo, kita. Think Positive Kid from Ana Sinoro. Joanna Basia Orais, good afternoon, Tito Wilma. Yes, thank you. Inday Homa Lumina, mayong hapon Miss We, mayong hapon man sa imo. Kay Christina Menias Villalobos, monitor lang kami dito sa Barangay Pandanan DSB, mayong hapon to We. Noel Omania, mayong hapon Tito Wilma. Monitor lang kami Chapo Nanay Henrit Omania St. Laura, Barangay Pacol, Bagos City, kag Omania family, yes Barioga Ray, mayong hapon Tito Wilma. Mary Grace Fermin, Mary Grace Eugenio Fermin, good PM. How are you? Ay, happy 52nd Orgida anniversary ARB, una sa balita, una sa action, Action Radio Broadcasting Forever More Power. Salamat kid.
Janet Mid, Kayaw, Tita Wilma sa mga taga-Action Radio, da kag tamyaw lang ko sa bana ko si Arnie Kayaw, nagapamatigid kag ang bata ko si Eric Kayaw sang Alunan, Kamiroli, halin kay Nining Mid Kayaw. Salamat. At si Kimeriman mayong hapon man, Novi, may kapan, Tito Welms, always listening from Pandanon DSB. Salamat bidira sa inyo. Good afternoon, Tito Wilma. Kindly greet sang akon cousin Cleofi Gayanilo Gotana. Happy birthday! Cleofi Gayanilo Gotana, happy birthday man sa imo. Winnie Pangga Peñaranda, yes, mayong hapon, ma'am. Kay Ma'am Elizabeth Malakagamalang, nag-upod man din sa Iton Live. Ma'am, good afternoon. Thank you, Gid. Stay safe always. God bless us and more power to ARB at 52. Thanks, Ma'am. Connie Dormitorio, monitor from Talisay City. Mayong hapon lang sa mga taga-Talisay. Inday Chin Officer, good day, Tito. Good afternoon. Love you ta. Okay. Welcome. Thank you, kid. Ikaw man. Good PM to God bless. Connie Dormitorio, yes. Tito paliyog ko tamyaw, Baluarte, Kagabangkiran family sang Barangay Tabugon, Kabangkalan City. Watching live from the Ma'am KSA. Salamat. Good morning sa imo. Paamo ka na ba? Okay, Ruchel. Fulhencio Susana. Monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Family Baryoga, thank you. Good afternoon. April Orsabia sa Masbate. Sa mga taga Masbate, salamat, kid. Hasta lang tadanay, balikan ko lang kamo karon, relax lang kamo da. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsagad mo ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton na impormasyon nga ma-share sa inyo sa karon nga hapon. Hindi ka nasiklatan ko ni Bala ang isa ka bata. Nabata niya siya sa sulod. Nabata siya pag nagdako siya sa sulod sang prisuhan. O po sabi ninyo ang iya iloy kag ang iya lola. Na dira siya na tao sa sulod sang prisuhan, nagdako siya sa prisuhan. O po nang iya iloy kag ang iya nga lola, sabi ninyo hindi siya upang kung ano man ang sitwasyon. Nangin isa siya ka-professional. Teacher na siya subong. Di natawin na natabo man. Sa Angeles City. No, dito sa may Pampanga. Imagine. Sa sulod mismo sa Angeles City Jail sa Pampanga. Wala ginakahuya sining nag-graduate siya. 27 years old na siya mo. Na, imagine wala niya ginakahuya. Lalaki ini siya. Ang iya ginhalinan. Natawo siya, nagdako siya sa Angeles City Jail sa Pampanga upod ang iya priso nga iloy kag lola. Ini nga bata, nagtinguha nga maka-eskwela, kag subong isa na kay teacher, kag share niya ang iya istorya sa kabuhi, amak mo sa istorya niya. Ginabusong siya sa iya iloy, sa maprisong iya iloy, upod ang iya lola, anong kaso sang mag-iloy man, istafa. Di sa sulod sang prisuhan, dito ginbata ining si Paulo Oliver Capile, no, natawo siya sa sulod sang prisuhan. Amo inang iya nangin ilistaran sa sulod man sang 26 years. Si tungod masiling ka mo guro, why pamilya hao? Na hindi. Ang natabo dira is wala komunikasyon ining mag-iloy sa ila pamilya. Na so maayo man ang pamunuan sa among City Jail. Nagpasugot sila nga didto at ipanon kag padakuon ining si Paulo Oliver Capile. Na istorya ni Paulo Oliver ang natabo sa ila pagpangabuhi didto, may gamay sila nga balaligyaan ang iya iloy sa sulod sang prisuhan. Nga amo ang ginakuhaan nila sang ila inugasto na so sa pihak sang iya sitwasyon sa sulod sang City Jail, mas naging pa kamaayo pa niya nga mag-eskwela elementary, no? Nag-eskwela siya elementary sa isa ka eskwelahan malapit
San Angeles City Jail, sa Pampanga. Siling niya, may ara, lapit ni skulahan mo niya sa tutod lang, antes ako nung nag-eskwela, niya challenge din sa part ko kag sa part sang akon mama kag sang akon lola. Niya damo kay nga damo ang gusto nga mag-adapt sa iya, pero wala siya nagpasugot. Kay damo ang gusto mag-adapt sa iya nga padakuon sa eskwela, wala siya nagpasugot. Mas din pa kamaayo niya nga magdako upod sa iya iloy kag lola. Sinsaron mo na no, sulod sa prisuhan. So sa bulig man kag suporta sang iban pagin nga mga priso, kag sa bulig man sa mga jail officer, kag pila ka mga pari sa Pampanga, nakagraduate si Oliver Paulo Capili. Kurso niya BS Education sa Holy Angel University. Nangin scholar siya sa mga university, kag didra man siya subong gingbaton kag nakaobra na siya. Siguro isa sa mga rason ko nga sunod sa iya nga natapos niya ako na nalabot niya ang iya handom tungod sang iya pagka-positive person. Insakto ginabala na basta positibo ka lang sa pananawan sa kabuhi mo, amo ginaiya kaluyan ka gid. Siling pag niya, I don't think the things around me as a negative. Kay siling niya ang mga priso niya, makita mo ang mabugat nga ila ginadala sa ila balatsyagon, pero nagapakigbato sila. Niya, they continue to pray, nagapadayon sila sa pagpangamuyo, they continue hoping na nagalaong na isa ka adlaw, makagwa sila. Siling niya, nagapasalamat ko nga bisan prisuhan, nangin maayo ang iya batasan. Isubong nagakuha siya, bisan nagatudlo siya sa Angels, sa Holy Angel University, nagakuha sa master's degree in physical education and sports. Kag siling niya, malipayon siya nga nagapangabuhi, kag maghimo pagid sa mga bag-o nga halandumon sa sulod iya, sa sulod kag sagwa sang prisuhan, upod ang iya iloy kag lola. Basi sa ulihi makagwa, kung makapangabuhi sila sa matawhay sagwa. No? Imagine mo lang ina, manapakita man sa mga pagtilaw sa aton kabuhi. Hindi upang ang kung ano nga pagtilaw sa aton kabuhi para sa aton mga handom, mga anak. Nakita na ninyo kung ano ka-importante sa edukasyon. Diba? Alas 2:47 Action Radio, Philippine Standard Time, Dario Galway. Good afternoon. Aramang gaupod sa itong si Joshua Christopher Velas, kag si Mary Grace Eugenio Formin. Okay. Mabalik pa si Tita Wilma. Sorry. Ma-horoscope tagalianay, dali lang din dito. Ato na horoscope para karon nga adlaw, Martes, Agosto 10, tuig 2021. Sa atong horoscope, una, ang zodiac sign nga Leo. Alam mga Leo, Hulyo 23, Agosto 22, adi mo bala Leo, makilala mong imo soulmate subong adlaw sa mga singles lang niya na makilala mong imo soulmate, kag bangin maayos siya nga partner para sa imo. Natungod naman sa imo finansya, very luha ang pag-uyat ng imo kinitaan para nga may gamiton ikaw in kaso por kaso. Mga maswerte ninyo nga mga numero Leo, 32, 22, Justice Ace Card, 10. Maswerte ninyo nga mga numero, titawi, ice cream, pink. Okay. Pero mga Leo, since Agosto 10 subong, birthday man na nila, mga natao yung Agosto 10, ay happy birthday, gidgalianay, no? Kay Coach Annalyn Grijaldo Pinafiel, no? Happy birthday sa imo, Coach. Kay Ryan Roque, yes, happy birthday man sa imo. Kay Inday Jazz, happy birthday. Okay, saylo kita sa zodiac sign nga Virgo. Padayon kita, Wilma. Ang mga Virgo na tao, gusto 23, pagtug September 23. Virgo, halungi ang imo lawas para hindi madula ang kaayuhan nga amat-amat nagapalapit sa imo. Kinanglan healthy ka para mainubatong lawas mo. Kag magpangamuyo ka gid, Virgo. May masuwati mo nga numero, Justy 8, 25, 36, kag 42. Ballard Green is your lucky color. Yes, Libra, September 24, October 23. Okay, happy ka subong nga adlaw.
kag may makilala man ikaw nga makabulig sa imo problema karon nga adlaw sino ina no pero siguraduhon mo libra nga masaligan man siya kung pautosan mo sa imo problema. May masuwati mo nga numero 512-28-35 Scarlet Red is your lucky color. Yes, Scorpio, ay mga Scorpio, October 24 tugtog Nobyembre 22, makabaton ikaw kwarta, sorpresa nga kwarta. Halin ina sa Scorpio nami botan ni sana all no. Makabaton ka, makibot ka, makabaton ka kwarta. Halin ina sa halos nalipat na may utang siya sa imo, nadumduman kag mabayaran ka. Pero kinahanglan mag-share ka man ha. Eti kung paminsan ron why ka na nadumduman nga bayaran, subong na bayaran, siguro may blessing siya, pabayaran ikaw. I-share mo, bisan gamay lang para nga sige-sige ang grasya sa imo. Scorpio, masuwati mo nga numero 36, 15, 42, 25, push up, pink is your lucky color. Yes, sa mga Sagittarius naman, mga Sagittarius, Nobyembre 23 to Disyembre 21, relax ka lang, karon nga adlaw. May power of words ikaw nga dapat piliun mo sa paghambal. Pareho sang wonderful and happy life. May suwati mga numero 8, 21, 36, 15, 26. Tangerine is your lucky color. Yes, Capricorn. Ay mga Capricorn, Disyembre 22, to Binero, Justin 9. Aba, makita ay kamo sang imo kay chat or imo man chatmate, ina kung single ka. Pero mas okay kung ipaiway mo anay. Kung pamilyado, kinahanglan maging faithful ikaw. Kung may pamilya na ikaw, hindi ka na mag-entra sina Capricorn. 32, 22, 16, 46, mga masuwati mga numero. Lavender is your lucky color. So, relax lang. Si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercial. This portion is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Okay. Mayong hapon lang da kay Eleanor Purisima. Tawid ka pamatiin kami subong sa imo program. Kay idol ko gini mo tingog kag mga advice sa mga sulat nga ginabasa mo from Eleanor Condes of BSB. God bless. Thank you, kid, ma'am. Kag Novi Valencia, Tita Wilma, sa mama ko nga si Rose Titing Valencia ga monitor gid subong. Belated happy birthday sa iya. Stay safe always. Okay. Kay Rose Titing Valencia. Belated happy birthday sa imo. Inday Jeannie Sugon, yes, welcome kid. Cart Razel, hello. Good afternoon, Tito Wilma. Hello lang kay Rhea Toledo. Stay safe always. John Basya Orais. Tita, sobra naman na iya bata. Mabalaan niya na kung siya may bata na sa uli o may bata siya. May bata naman siya. Ma-experience niya na kung paano man na ang pagtatal sa iya kabataan sa ulihi. Na muna kuno mo na kung ano ginahimo mo sa iloy mo himuon mo na sa imo sa ulihi. Nga mga anak. Okay, ampo lang. Melili Oligo, bo happy si Melili Oligo. Subong live siya sa Barangay Tangob. Melili Oligo. Please tamyaw Tita Vanessa Mayo, Jinky Noelamar, kag Alex Montesa. Yes, thank you, kid. Ay, Amparado. Ginagwit ko lang gali mga family Amparado kag family Terenyo. Salamat, kid. Ano pagit Silbeth Yap, mayong hapon Action Wilma. Salamat man. Catherine Lavadia Zulweta. Good afternoon, Action Wilma. Coley Vidavid. Salamat, kid. Family Vidavid, Barangay Lag-asan, Bagos City. Mayong hapon lang da. Amifel, di nadula siya. Amifel Ormando. Tawi mayong hapon. Janet Mead, kayaw. Ginatamyaw ko lang banag ko bata ko kapamati. Ginya sila sa program mo. Nagatamyaw nining kayaw sa ngalunan Cameroli. Phoebe Habagat, mayong hapon Phoebe.
Christian Benitez Espadero, yes, mayong hapon man na. Inday Alma Gonzalez position, mayong hapon to, monitor lang sa Mansilingan, miss you, yes, halong ka man firme, no? Inday Alma Gonzalez position, kagang imo man bugos nga pamilya, may damo gid nga salamat. Kaya Inday Virgil Pinda, dira mayong hapon, and salamat gid sa inyo. Okay, enough na anay, mainom ko tea. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, at iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue. Sila, watching live ko from Garden Hill sa May, Bacolod, mayong hapon lang da. Kagda, syempre kintay tuloy sa Kansas City. Pero tapos na rin ni Tito Weng na pininato ng zodiac sign. Aquarius, Enero 20 to Febrero 18. Adi mo ko na makapakalma sa imo Aquarius karon nga adlaw pagpangamuyo na kagtudluan mo ang kaugalingon mo nga magpatawad. Importante na. Kagang imo naman kinitaan, halungan mo man sunod sa imo horoscope. Nay. Mas wati mo nga mga numero 8, 35, 12, 22. Honey Yellow is your lucky color. Kag Pisces, Febrero 19 to Marzo 20. Adi mo, Pisces, kung ano man ang kamaturan sa imong sitwasyon sa karon, kabalo ka na ikaw nga gihimo sina. Kag isa pa din, hinanglan mangin maalam ikaw sa pagpili sang imo amnan. Mga usuwanti mo nga numero 33, 28, 15 kag 49. Red is your lucky color. Aries, ay mga Aries na tao, Marso 21 tugtong Abril 19. Adi mo bala Aries, ang imo sitwasyon sa karon nga nagalibog ang ulo mo kung ano ang mangin epekto sang imo himuon nga desisyon, mas maayo mag-istorya ka o magkonsulta ka sa mas nga naka-intindi sa imo sitwasyon para magabayan ikaw sa epekto sa himuon mga desisyon. Likawan mo gid ang magpadali-dali, ha? Masuwati mo nga mga numero 36, Justice 7, 25 kag 42. Ice blue is your lucky color. Yes, Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20, abi mo, madula inang kadimalason sa imo nga para sa imo, ano kadimalas sa akong tawi permi, ha?
madula ina siya kung dulaon mo ang kahisa kag kaakid sa imo dughan suno sa imo horoscope. Tuon ka man sa pagpangamuyo kang magpasalamat. Magtuwante mga numero 40, 15, 23, kag 38. Dangle green is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini na tao may 21 tugtubong ni 21. Discoveryha Gemini, no? Discoveryha Gemini, ang ginahalinan sang kagamusang imo balatsagon kag paminsaro. May isa ka pattern na nagapabalik-balik na halungod sa imo love life. Pero ina nga pattern, kinahanglan mo gid ina para sa matawhay ninyo nga pagpangabuti. Ano dala na? Mas wanting mga numero 26, 15, 32, kag 49. Cyan blue is your lucky color. Katapusan natin yung zodiac sign. Cancer. Ang mga Cancer na taong Hunyo 22, Octubre 22, may bago ka nga nakilala, maayos ang influence sa imo. Tuno sa imo horoscope. Okay ang iya choice. Kag yes, kung magkonforme ka man, sige man ang blessing na mag-abot sa imo, basta kaayuhan. Basta sa kaayuhan ang imo mo. Mas wanti mo man ng mga numero Cancer 4, 25, 33, kag 12. Cobalt blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time in Ponto Las Tres, ang ato na night 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinutlugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao magintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang aming mga pagpanikasong sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila pamilyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sa kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na.
Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, o mahal nga Iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman, o mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. So, salamat din mga palanggan na ito ng mga tagpalamat sa pag-upod ninyo kay Tito Wilma kadahapon sa pagpangamuhi isang oras so empera tabati sa COVID-19 kagang aton 3 o'clock prayer. Rimar Hicano alias Guara sila sa Sitio Lupa Barangay Sagang Lakas Piliana kag yes, Sir Erwin Magdaluyo, no? ID Victus Magdaluyo ko, no, Tito Well. Salamat, gid, Nga, being a listener, sila ni Erwin, since elementary ako na 27 years old na and working na. God bless, Tito Wilma. Salamat, gid, Cheryl Leonardo, salamat, man. June Basia Orais. Sa inyo, tanan, sa wala natong malabutan pasensya na apang si Tito Wilma, magpaalam na sa itong pagpangalagad sa This Is My Life, sa karon iya nga hapon. Ano nga adlaw subunggan ni Tita Wilma? Martes, Agosto 10, tuig 2021. Baby Roxanne, mayong hapon dira sa inyo ni Tutukin kag Kainday Faliman, sa inyo tanan dira. Ang ating Bible verse of the day, halin sa Proverbs chapter 11, verse 9, with their mouth, the godless destroy their neighbors, but through knowledge, the righteous escape. Maraming salamat sa inyo mga kalanggan ito ng mga tagpalamati. Buwas na naman, mag-open na naman kita ni Tita Wilma sa This Is My Life. So standby na sa may tahong na drama, mensahe ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.